Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Isa ka bana ang ginbili ng iyang misis sa waiting shed kay nagpatugbong sang gasolina para sa iyang motorsiklo. Pero pagbalik niya, wala na ang iyang misis. Sang ginpangita niya ini, bangkay na ang iyang nasakwan. Rape kag robbery ang pila lang sa mga anggulong ginalantaw sa karon sa kapulisan sa kamatayon sang isa ka Iloy nga ang bangkay na sapuan sa bakante nga lote sa sitio Kapayas, Barangay Sicaba, sa Cadiz City, Huwebes sang hapon. Ang biktima nga si alias Jen, 38 anyos, ang nasapuan sang iyang bana nga wala na sang kabuhi, may mga pila sa ulo, duguon ang itsura, may mga lagob kag wala na sang pang-idalom nga panapton. Nagwa sa investigasyon sang Cadiz PNP nga mga alas 12 sang udto magakuha kun tani sang kwarta sa lending ang biktima upod ang iyang bana. Apang nagpagas lang ang iyang bana kag naghulat ang biktima sa waiting shed. Kag ginabulubanta 300 meters lang ang kalayoon gikan sa ilang balay. Pagbalik sang bana, wala nang iyang asawa na aghaom-haom ang bana nga naguna na ang iyang misis sa lending company. Apang wala niya ini makit-an didto rason nga ginlibot niya ang palibot sa waiting shed upod ang iyang bata. Didto na niya nakita o kung dito na nakita sang bana ang bangkay sang iyang asawa nga 15 to 20 metros ang kalayoon sa waiting shed. Sunod sa kay Police Lieutenant Dalene Grace Loreno, ang Deputy Chief sa Cadiz PNP, nakitaan o kung nakita nila sa investigasyon nga ginkuga ang biktima gamit ang sling sang iyang bag. Magluwas sini, may lagob sa mata ang biktima nga tugas ang paglampos sang bukol sang lubi nga na-recover man sa crime scene. Isa ka person of interest ang ginamonitor karon sang kapulisan kag padayon ang pagpangita sang mga saksi. Ang lugar sang insidente lapit sa Barrio Road, apang malaka lang ang mga nagalabay ng mga salakyan. May duha ka mga kabataan ang biktima kang iyang bana. Pagpanguha sa kasag, ang ilang nga pala nga buhian. Wala naman, ginadulang sa mga possibilities nung base na sexually abused siya. So that's why nga, gin-check man to sa medical legal naton, subugin na postmortem examination siya, masubject na siya sa autopsy. Initially, ginkuhaan man to siya sa swab sa iyang genital area to check if may presence ng spermatozoa or may sa mga forced laceration. If may na positive, so ang case is rape with homicide. Ginakwanta man ang possibility nga robbery with homicide lang siya. It's because makuha siya sumani sa landing, basta nag-picture mo siya nga may kwarta. nakakuha na.